Bacolod Emergency Operations Center ginakalarma ang ginapatihan tripping sang mga nagapakilala empleyado sa LGU dala seal-off sang mga balay nga may nagpositibo kuno sa COVID-19. Yaring balita nga itong gitutukan. Sa ini nga sulat, makita ang official seal sa Bacolod City LGU nga gingamitan man sang letterhead sang Office of the City Mayor sang Bacolod. Nakasulat man ang mga tinaga nga Avance Negrense nga kilala nga battle cry sang administrasyon ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Ginkatublag sang pamilya sa isa ka subdivision sa Barangay Takuling ang nasambit nga required quarantine advisory nga nakatapik sa ilang nga gate. Gintakibot sang 5 katagbalay, nga pisan wala man sang may COVID-19 positive sa ila. Ginbutangan sang caution tape ang ila balay, nga ginagamit sa mga balay, nga naka-seal off ukon may magpositibo. Lain na tape ang ginagamit. Wala na tagagamit sa buong caution tape kay ginano sang EOC na hindi na magamit caution tape instead of tarpaulin na lang. Of course, ang tagpalay nakaka-cause anxiety, stress, trauma sa ila, no? So this is not time for joke. So let us help one another instead, no, and pray for one another. Madasig man gid kakasang barangay ang tape matapos sa pamatudan nga isa lang ini ka prank. Sa pagpangusisa sang barangay nakamotorsiklo mga suspect. May hawig naman kuno sila nga CCTV footage. So sa una, para pagkakita to namon nang naano mo kami kay basig mi nagsala man kami balang na pag-check namon nga ginilain. So na man kami nga do wala bala nag-agi sa amon. Nagpaandaman ang EOC sa mga naghihimo sa nasambit nga prank. Nagpositibo sa COVID-19 si Diocese of San Carlos Bishop Gerardo Alminasa sa ikaduha nga tion. Asymptomatic ang obispo kag naka-isolate na. Samtang ginanunsyo naman sa Kapitolyo nga may dugang nga 8 ka Delta variant cases nga na-record sa Negros Occidental. Sa 8, isang napatay. 2 ka Delta cases ang nalisa sa syudad sa Escalante, San Carlos kag Bacolod City. Samtang tag-isa naman sa Sagay City kag Manapla. Na-record naman sa Bacolod City ang ika-22 nga index case ng Delta variant. Ini, among 68 anyos sa tigulang nga babayi sa barangay Handumanan. Opod, Kiril Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.